The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work. Aksyon Balita, Banak, Bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banak, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:25 na nga oras. Standby Aksyon Alvin Graba. Tirahon tala dugay-dugay ang balita mo sa patrola. Standby lang. Diri kita na yung Life Extension Coffee Mix. Ang Life Extension Coffee Mix or LF Coffee Mix. Ang pinakaunang... Balita, una sa tamang serbisyo. Sige, may i-announce ko karon sa inyo ha, hiring ini mga kaksyon, no? Para sa mga way trabaho, standby lang, kay tirahon tanay ning balita ni Aksyon Alvin Graba, mapapatrol kita. Ini may kangtaran sa dismantling sang drug den sa Bacolod kag probinsya, ginatutukan sang Philippine Drug Enforcement Agency o kung PDEA. Yaring detalye po na kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin? Aksyon Rex, ginahanda na sa PDEA Negros Occidental Provincial Office. Ining anom kakaso batok sa drug den maintainer nga si Napoleon Silva matapos nadakpan kahapon through bypass operation dara sa Purok-Sigay, Barangay 2 diri sa syudad sa Bacolod. Sunod diri kay PDEA Negros Occidental Provincial Officer o na Deputy Provincial Officer nga si Agent Bamboo, ang drug den ni Silva sa Kagaykay Aksyon Rex. Halos ika-4 na nga drug den sa Barangay 2 mismo nga na-dismantle sa hanay sa PDEA, may ara sa Barangay Banago mga nagliligad kag subong man sa Barangay 3 di same man. Sunod
nagturo sa iya nga may ara man nga mga drug den sa Kabangkalan kag sa San Carlos ang tigayon man nga na dismantle pero sige pa o ongoing man ang pag-dismantle action na Rex sa ila siningahanay para sa mga drug den. And with that sunod diri kay Bamboo Action Rex nga ang Barangay Dos diri sa syudad mismo sa Bacolod ginakabig bilang seriously affected barangay. Seriously affected barangay kung illegal nga droga ang paghahambalan. Naudugang pagida diri ni Bambong kakay mando ni PIDEA Director General Wilkins Villanueva kag subong man ni PIDEA 6 Regional Director nga si Alex Tablati nga usisaon kag kung mausisa gid i-test by kag kung matest by kag positibo nga drug den ti priority project nga dapat madismantle. Do talagsa lang ang drug den subong masalakay sa mga otoridad ta. Sanguna kuan lang pinutos-putos lang ang gagmay, mga sasay lang bla. Subong do kadalagko na iya. Di man aksyon na Rex, sino yung nga mga previous ni... Di na yan nagalalin yung mga supply ng kadamo na naiyaman. Oo, sa Mandalagan bala tong Domingo, pagkalunes, may ara pagid. Gani. O, damo man to. Di iya basta-basta nga tag 10,000 lang, inang tag isa lang kasasay, tag 2 kasasay, sadto gagmay lang, subong dagko na. Oo, mga gabili man sobra tong asmilyon man action Rex. Oh. Ay, pertino. Amo na ang panawagan ganin ni Bamboo ang sa mga drug maintainer samtang temprano paunta to na kay nagpaandam na gid si Bamboo nga kaangay bala ni Napoleon Silva nga nadakpan man kahapon sus kay anong gali ka kaso ang ila sini nga pag-atubangon violations ang section 5, 11, 7, 11, 12 kag section 15 sang RA 9165 kay sunod diriya kay Bambong ang sakit diriya kay section 6 kag section 7 ang muning wala piyansa ang pagbentanar bala sang drug den way gid piyansa action na Rex ari ang pahayag ni PIDEA head si Agent Bamboo. Total isang casing and surveillance design nga lugar siguro almost mga 3 weeks na. Kaya may report hindi nga balay, nga parinta rin siya ko ang isa ginagamit sa as drug den. Isa ginakakampiin sa aton nga Director General no kahit gaano kadami ang droga sa barangay ang so isa na sa ginapapukusan niya ang mga barangay nga mga seriously affected sa illegal nga droga. Actually, tundan-tundan ang barangay ito, isa sa mga most affected barangay, sir, no? Yes, so. Ika-apat na ika-drug den na wasak nila sa barangay ito. Do you think may pagidya sa mga drug dens nag-exist sa lugar? Yes, posible may pagitungod nga ang iba, no? Wala pangabuhian. Ang inabalay, nila, ginapagamitan. So, tanan nga mga monsina, di ginakonsider ta na as drug den sa iskan payag na nasa, basta balay na nasang sulitan, consider gina sa as drug den. Sir, kaangay ni Napoleon Silva kahapon, isa ka-drug den maintainer. Anong kaso pag-atubangon niya ni Siniser? So, magpapakita no, sa Section 5, Section 6, Section 7, 11, 12, and 15. Patong-patong nga, sir. Yes, sir. Sir, di na subong si Silva kagang apat pakaiban. Sila no, sa drug test nila, mabalik man din sila first hour in the morning sa Monday, magpapayag sila sa Action na Rex ang pahayag diri ni Agent Bamboo may matong ginambal niya bisan ano kuno kadamo sang droga sa barangay Mangyapon ng Kantuan so amo ni mga balantayan man sa mga madason nga inadlaw. Report gikan sa patrol ini si Action Alvin Graba mga ka-aksyon sa diin kan man nga bahin sang Pinas labuton ka sang amon balita kag serbisyo sama-sama tayo Pilipino una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol Life Extension Super Fiber and
balita, una sa tamang serbisyo. Matapos ang balita ni Akson Alvin Graba sa patrol katuanta si Akson Art Taihopon sa Bacolod City Government Center, tagpamuno sang IETF sa Bacolod ginapabot ang pagnubo sang alert level status pagkatapos sang Pebrero 15. Yaring kaundan sang report ni Akson Art Taihopon. Akson Art. Kinalahuman ni Vice Mayor Sid Pamilyara ng chairman sa local IETF Dirisdad sa Bacolod nga madayon at ginpalayag ni Secretary Duque sa ining nagpadulong sa syudad nga tinguan niyang at least sa pagkatapos ang February 15 mapadasig na ang anuman pagkambyo sa alert level status sa bilog na Region 6 ginalakipan diri sa Metro Bacolod. Silang ni Vice Mayor Sid Pamilyara na may balita kay almost mga 3 days na Action Rex nga nagdimalubo ang kaso, nag-us-us sa malubo pa sa 100 cases kada adlaw kati kahapon mas nubo-nubo compared nagligad nga may nadlaw nga nagalabot pa kita sa triple digit ang numero. Na ugaling lang sila diri sa kay Vice Mayor Sid Pamilyara bisan pa man nga mayara sa pagnubo sa records sa Bacolod City, especially sa gintagwas ng DOH, pero yan hindi gin magatag kumpiyansa kay ang ila sining labaton yagikan sa mga laboratorio nga mga records as to sa mga nagka-positive nga mga individual nga di nagtaas naman as of today. Pero hindi gid man masyado ang increase niya compare sa mga previous days na number of cases diri sa syudad sa Bacolod. Now, bisan pa man sunod kay pamilyaran na ang aton vaccination drive diri na yung mataas na ang nangin outcome o kung resulta, dapat padayunon sa publiko ang ila sini interest nga magpabakuna kapin pagid ang mga nabilin na porsyento sa mga Bacolod noon nga wala pagid makapabakuna bisan first dose. Kay sila nga, sumong ang strategy na sa naginuhimo sa UOC upod ang yasin IATF, amo ang pagpadulong sa pilag ka mga grupo o individual sa kada purok na nagapadala sa request para sa vaccination drive. Sa diin ay mga vaccine nga mga vaccination na bas kay ginagamit sa city, amo na mismo ang nagakadto sa mga kapurukan. Sila nga hindi gid magkaripat nga padayunon ta ang pagsunod sa minimum health protocol agon malikawan ang diyan ka pagtasan kaso para pagabot sa Pebrero 16 magabalik kita sa alert level 2 status. Yari ang local IATF chair sa Bacolod City, Vice Mayor Sid Pamilyara. For the last 3 days, nabo siya below 100. Nagamat-amat na gid man panakop. So we are expecting na by 16 or Feb 16 ang status na manakop sa level 2. Buwas lang tama sa kasaka na 112 naman. Ang aton field ng mga saka sa post-holiday season lang sumaka gid man but nagamat-amat na siya panakop. Ang aton action art, ang aton campaign booster sige tagyapon vaccination. In fact, ang aton mobile tanga vaccination nagapanaog na kita sa purukan. May mga request na iyang mga purok yun na pangkadtukan na lang o mga groups for the public to know. Good news subong is that ang aton cases nagpanaog. Maybe ang reason sinadati kalabanan sa aton or vaccinated na. Kung sila sa palayag ni Vice Mayor Sid Pamilyaran, balitagikan sa Bacolod City Hall, sa Tayupon, magkaaksyon din kaman sa Pinas, laputon ka sa balita sa among balita ng serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, na sa balita sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat, Akson Art Taihopon. Dre kita na iho, pwede ba lang maghubi na may edad na? Pwedeng gid na mag-detect.
The Candidates Forum. Abang serbisyo. Matapos ang balita ni Akson Art Taihupon sa iluhantang balita ni Akson na Brian Morden sa Kapitolyo Probinsyal masubra 20 ka bulutuan, posible magabukas sa face-to-face kunyara na sa alert level 2 ang probinsya. Samtang Provincial Hospital sa Nakbanwas ang Silay, nagbalik na sa normal ang operasyon. Yaring kauntan sa report ni Akson Brian Morden sa Kapitolyo. Akson Brian? Action Rex sa sininga mga tiniyon may ara sang mga 22 ka mga bulutuan diri sa probinsya sang Negros Occidental ang nakahilera karon nga i-aprobahan sa regional office sa Department of Education. Ini sila ang nagpadala sang ila intensyon nga magpatigayon sang face-to-face kung magabalik na sa alert level number 2 ang classification sang Negros Occidental kung COVID-19 concern ang paghahambalan. Action Rex. Sunod diri sa spokesperson sa Department of Education nga si Sir Ian Arnaiz, ang ini nga mga bulutuan nakalabot na sa pila ka mga requirements nga kinahanglanon sa isa ka face-to-face nga paghahambalan. So, kay Arnaiz diri kung ini ang maprobahan na, in fact, 16 sa 22 ang na-validate na, kung ini maprobahan na, pagbalik sang alert level number 2, ini sila ang makapatigayo na gid sang face-to-face action Rex sa din nga ginkalipay ini sa DepEd diri sa probinsya kay nagatinguha man ang ini nga mga lugar nga maka face-to-face gid at least bisan amat-amat lang ang mga kabataan makabalik-balik sa bulutuan. May mga bagno sa mga sir. Mga sanoon na sir masugod, sir. Mas lingkod. Ako ipabadalan nyo, nasasabit na nga region. Ilan, hindi na siya mo. So, after assessment, so, ang final list, ipadala na region, para ipadala sa region central office for the final approval. Kung maprobahan, kag ma-level 2 ng Negros, makastart sila. Ano sir nga school, sir? Ito po mo, 22 ata. Okay, 22 ang nagpa-reserve na nga gusto mag face-to-face na ako sila. Exercise with the validity namin nagtugang volunteer pag-gusto. Hindi sila, sir, sir, mga high school, elementary, sir? Or samo-samo sila? Action Rex ang palayag ni Arnaiz angot sinisamtang gid-check naton ang mga manunodlo nga nakapabakuna. So na kay Arnaiz sa mga 90% na nakapabakuna gid nga mga manunodlo, ang 10% diri nga nabilin ni sila may ara sang medical condition nga kinahanglan pa sang doctor's advice or may doctor's advice nga hindi lang sila pwede makapabakuna. Action Rex. Sometimes sa iban pang balita, nagbalik na ang operation normal sang Teresita Halandoni hospital dira sa syudad sang Silay matapos ang mga isa man ka semana. Action Rex. Nga hindi sila ang nagpahuway-huway anay sa pagbaton sang mga pasyente. Magluwas lang sa ginatawag nga emergency abi matapos nga damo sang nagpositibo sa nasambit nga hospital kag idalom sa restrictions kag quarantine anay gin-isolate diri ang mga frontliners. So nag-umpisa sila kahapon actually ang ila sini normal na nga pagbaton sang mga pasyente. Action Rex kag gina-advise man nga tanan nga mga referrals mag-agi gihapon sa one hospital system via respective cities and municipalities. Action Rex para ma-check gid nga ang makasulod dira sa ila inang nasala na kung ni COVID bala o kung hindi. Action Rex. Amo na mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial
Mga kaaksyon sa din tanong kuno ni Section Brian Morden report mga kaaksyon din kaman nga bahin sang Pinas labuton ka sa amon balita kag serbisyo sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Brian Morden, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Standby anay sa report ni aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO kag balita man ni aksyon Alvin Graba sa Nokpo kag ang ato sining mga out of town reporters mga kaaksyon. Sa laga pangita o daligid lang sa mga kaaksyon tamay tis. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa tuwan. Malakay
Dali ginang mga kaksyon na standbyan ay sa dugang pang mga reports, balikan ko lang dugay-dugay ang dugang man nga mga balita gikan sa aton sining nga mga aksyon na reporters pagkatapos lamang sini. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Ayos, mailang nga pag-monitor kay paring Roel Seroma. Ga-monitor siya sa Purok Isla, Barangay Villamonte. Paring Roel Seroma, Diding Alojamento, and Bibi Gregorio Yolo sa poblasyon DSB. Jocelyn Libon Dispoho sa kay Leonila Tarosan, Dino Alik Cativer, and Rona Rida Traba. Happy birthday lang ko no sa classmate niya nga si Mary Grace Crisostomo kag SB Armela Bingbing Mailim. Mayo lang nga pag-monitor kay Tatay Tidi Rihida, no? Salamat gid dalin sa kay Rona Rida Traba. Melvin Finiafil mayo lang nga pagpamati siling ni Gino Cornelio Benitez siling niya no requirements patabok si Luil. RT-PCR lang kag antigen RT-PCR kag antigen, no? Kung wala ka na vaccine, ti pakigangot lang dira mga kaaksyon, no? Sa puerto nga kadtuan mo. Ayos, sige, dali ilang mga kaaksyon na standbyan ay sa aton sining nga mga tagpalamati. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala na nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon yang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod!
Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day, everyone! Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw maayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami na pabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radio Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radio Bacolod. The Candidates Forum. Technology. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig.
Aksyon Rex Canto, kikilat bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 5 ang aton oras, mga ka-aksyon. Kantuan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Nokpo Peace Covenant sa mga banwa kag syudad sa probinsya. Yara na sa 19, lapit na lang masapul tanan. Nagapadayon pa tubtob sining mga tinion sa syudad sang Cadiz todo. Subong tong adlaw ho, but ang masunod sa Cadiz kundi nga area to, mga ka-aksyon kantuan to na karon dugay-dugay, no? Yari anay kaundan sang report ni Aksyon Alvin Graba. Sa detalye sining balita, Aksyon Alvin. Aksyon na Rex nagalaom ang mga kapulisan sa idalom sang Negros Occidental Police Provincial Office nga makapartisipar pa ang 12 ka mga banwa kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental para sa Peace Covenant signing nga ginahimo karon sa mga kapulisan upod ang mga katapos ang armadong kusog sang Pilipinas Coast Guard, COMELEC kag iban pa. Sunod diri kay Police Lieutenant Abigail Donasco, masobra na sa 50% o kung 19 na ka mga banwa kag ang syudad ang nakatapos ining Peace Covenant signing kag ang pinaka-latest kaina dito sa syudad sang Cadiz. Dugang pagida diri aksyon na Rex ni Donasco, pasalamatan gid no ni Colonel Leo Pamitan ang tikang sang mga kapulisan upod na diri ang mga lokal nga mga kandidato matapos nagpasakop sa Peace Covenant signing. Dalanan na diri aksyon na Rex ang paglaom nga ang mga nagapapili sa pagka-alkalde, ang vice-alkalde, ang ilang oposisyon kag sa administrasyon, ang mag-aisa man kag magahimugid sang fair play, kag wala sang inaway nga matabo aksyon na Rex. Kag dapat dumdumon ang ginpromisa nila sa Peace Covenant nga ila sini nga ginpirmahan. Ari ang pahayag ni Lieutenant Donasco. With this activity nato, no, mayor, especially the mayors, ang incumbents natin, magpapare-elect, and even their opposition, no, magiging kalaban nila, they're very much open with this activity and with the PNP, the COMELEC, AFP, and the Coast Guard. All of them are really looking forward, no, with the election, and na sana amicable nga tayo at maging peaceful on both sides and on both parties. In effect, ano ang gina-expect sa mga kapulisan granting 19 na o 19 na tanan na nakapartisipar para sa Peace Covenant? Given with this 19 na ang nakasign sa Peace Covenant naton, Sir Alvin, in return, we are asking for the participation and cooperation of the remaining 12 cities and municipalities. And in the election day, we are hoping that our mayors, ang kalaban po nila, and vice mayors, lahat po na tatakbo ngayong election, they will remember that they have signed this Peace Covenant, no? Ipasok po nila sa puso nila at sa isip nila na may pinirmahan silang Peace Covenant. Aksyon na Rex ang kabahing lamang sa pahayag ni Lieutenant Donasco. Report gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ini si Aksyon Alvin Graba. Mga ka-aksyon sa din kamangabahin sang pinaslabuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon Alvin Graba. Matapos ang balita sa Nokpo, kantuantang BCPO sa Bacolod City Police Office. Maki-update na kay Aksyon na Eric Magbanwa. Angot sining paglutang balas ang isa ka persona kagabi sa Barangay Handumanan. Ginalantaw diri sang kapulisano nga posible may angot sa illegal nga droga.
Yaring kauntan sa report ni Aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Oh yes, Action na Rex na Perigino Cantong. How are you? How are you? Ayo di kurma. Do, may palabuton kagid mo. Oh, wow! Basta mga mo lang tirada mo do, may palabuton kagid mo. Lagi na pinag-uplog po na Action Rex. Gani man? Oh, next week ko na. Abaw, next week ka. Gani man ah. Ginakwa ko na ginainag ko na Action Rex ya. Ay na. Kaya nakita ko na sa bulang kristal ko. Mga bulang kristal. Ayo di kurma. Ikaw mabulos kay Madam ba? Malaki ko din siyempre ko din pang ma-servid nga mangin Madam Auli. Hindi pa subong ah. Dason lang ang mga tinuig ah. Ha? Hindi pa subong. Ate ko sa bagay. Dason lang ang mga tinuig. Dugay naman. Ha? Dason lang ang mga tinuig. Abo gani. Natawag simpo ta. Nang mag-retire na tabla? Nagasungkod ka na. Ido. Ginabalaga. Uy! Guli sila ka. Ha? Kasi sa imo. Ay. Do hindi amo. Do naga. Nablag na turod ka na blouse. Kasi galakat ka sa imo. Gani man ah. Ara si Liberty Benitez Nobaldo, si Donald Cabasag, si Jonalyn Ninyal Di Crepito, Mr. Milili Oligo, si Dilaos, damo sila, si Rodora Sioco, parang yung si Roma sa Proc Isla sa Villamonte, ara man, no? Waswas lang eh. Oo, damo sila. Sa Bato man subong ah. Ha? Way manigyo, sila obrahon mo. Way kung wala sila obra, kung naraman lang sila, balay ko na ipamati sila sa Action Radio. Sige sa Badyo, masibong ay mag-obra. Ati, ang iba niya may obra na iya, may ginakasakuan na iya, especially nga parehasi mo, may mga negosyo ka nga kung diin man ko nga parte sang Negros Occidental. Ha? Ang baba mo. Ayo di kurma. Hindi mo. Joke lang na. Wala nila karon. Dumdum nila, tuod na. Ayo. Sir Joseph Chua, kamusta Sir Joseph Chua? Apo tayo doon na tapos ang Chinese New Year. Ito isa ka pabatsagaw. Duman New Year naman taga ni Dason daw ay... Ayo di kurma. Advance Merry Christmas Action Rex. Total, o sila naman ang kapulan. Gani man. Ay, hindi na ganun 11. Siyam na lang eh. Oo. Pebrero na tasbong. Si Kapchad kag si Kagawad Jofred way gid ka pabatad. Napagito. Doon na tingala na gid ko mo. Gani man, but ko nagkalaanos la pag text lang no, way man. Pati nakalahan no. Daw matingala ka man blang mga friend tanib lang ah. Oo. Daw okay man lang mag-text lang. Ha? Sa kalugayon, sa hirap at ginawa. Oo. Buta, natabo ah. Sige lang ah. Dawa na tayo ginawa mga muni. Ayo di kurma. Daw hirap na lang ni. Wala na ginawa. Hirap na lang. Wala ginawa ni. Si Jane Solgon sa Dulido. Mayo nga po ng Denday Jane. Kamustang baligyata na? Mga paho na okay na? Ang paho. Kag ang sideline mo baligya diwal. Agad diwal siya? Agad diwal? Kabaligya sa diwal? Oo, kasi sa sideline na si Jane, si Surgon. Ang itsura sang diwal man, amuning na palibugan. Huwag ko na anong itsura sang diwal niya. Kita way gid ko ni kakita mo. Sige, labay ka na kay Jane, kay paliwala niya ka. Ayo di kurma. Hindi mo. Awo na diwal ka kinatawag siya next. After na ito kay Jane, si Surgon ah. Kay? Kay Jane, si Surgon, after ka na ito kay kung may kakatilaw diwal. Yung pumatyaga mo doon, araw sa uksaran ba? Patilawan niya ka na diwal. Para magdiliwal, no? Ate ka ko siya. Okay. Kay sigurado, mabakal ka pa ho, may paman diwal. Ate, okay. Tapos kung palikod mo, mapadiwal ka, lingyam be. Ayo di kurma. Ayo, sige, nanong latest niyo? Sige, ang latest Action Rex nito ginauso ni Cebu sang Station Number 10 ni Police Major Richard Parito ang anggulong droga considering at yung ining napatay nga gintiro kagabi nga si Joseph Oxon, 46 anyos, taga Poroknar
Phase 4 Barangay Dumanan may background sa Drugs Action Rex. Kaya according sa proposisya ni Police Major Richard Parito, drug surrendery ini siya kag nakagi priso sa kaso man nga droga action Rex. Pero dugay na to, Guro? Dugay na to? At dugay na, pero gina-check na ni Major Parito kung magbalik siya sa bisyo ya. Na pag baligya sang droga, considering ati pag sa kagwa sa persuhan mo, may kaso nga droga, wala bot nga drug surrendery na siya sa area sang barangay Handumanan. I-check pa rin ni Major Parito sa Pamilya Action Rex kung bala prior sa incidente nga pagbatang sa iya kagabi bala or kahapon may ara nga pamahok sa kabuhi niya kay ang report naging sunod lang inisya sang persona gintiro sa ulo gamit ang armas lutang kag ang suspect after sa incidente nagsakay dayon sa motor nga sa unha nagaulat nga Serbia nga ginsakyan sa pagpalagyo Action Rex. Desiling ni Major Parito i-check pa ini sa iban nga mga units kung may mga record man iban ining si Joseph Huxon sa kaso nga droga. Yari si Major Parito sa interview sa Action Radio. Sa investigation naman, yung biktima, yung tiro inisa sa tubang sa slaughterhouse, mga tapna 6:30, babli na. Tapos ang makita nga nagsasyon sa niyang ulo, yung sa ibang direng na nabatian, salang palukok. Ang yung biktima na pinala sa kay Joseph Sontonte sa isang edad, Black 4, Barangay Handumanan. Kaya sa pag-investigar naman, ang suspitsado, after naging tiro yung biktima, nagpalagdo sa mga baling direksyon, sunod man sa iban na nagtakay sa kamotor. So ang background sa sining biktima, isa siya ka drug surrenderer, nakagi na may rehab ganit man. Kaga dinadiga pa namo ng iyang record previously, kaya sa akrupa na ton daw kagi ini siya kailan kaso related man sa illegal na droga kung Republic Act 165. Ano nga ito, sir? May angot din na isa sa pagtiro siya? Posible lang nga ginatanaw na ito na kaga amo na ang muna nga itong natutukan mga isaman ka motibo kaya tungod nga sa pag-surrender rin siya pag kung may previous yung isang kaso man isang illegal na droga so hindi natin makambal na initially nga basit may kangkanan man sa illegal na droga bala. Ang pamilya, sir, way kabuhat basi may mga kontransya, may mga pamahaws kabuhi prior? So para wala pa ka buhi man sang istorya ang pamilya kung hindi siya may mga personal na kontra o kung wala. Actually, si Police Major Richard Parito Kepes ang Police Station number 10. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Action Eric Magbaro na Siling, mga kaaksyon sa mga babae sa pilas na buton ka sa mabalita ka serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Standby anay sa ato sining mga out-of-town reporters, live extension na vitamin D3. Jenny Solgono, siling niya may ari diri diwal, damo, diri hapit lang kamo di bala. Ay, birthday, sige day Jane daway chance pa siguro, magpa-south, no? Jolie Militado, Patrimonio, salamat gid. And Mario Lim Himenea, salamat gid, Mario Lim Himenea.
Okay, sige. Salamat gid. Ayos, sige, kantuan tanay aton sining balita mapa Cadiz City kita anay si Action Roger Gotib on standby ini siya. Ini may kang tanan sa Peace Covenant signing sa among syudad sa mga kandidato bla sa sining eleksyon mga kaaksyon tido nagtalambong to sila kaina mga kaaksyon no kantuan tabing balita ni Action Roger Gotib pa Cadiz kita no daligid lang kay lantaon taniyan ayo si Action Roger Gotib sa detalye sining balita. Action Roger. Action Rex nagpatagayan siyang signing of covenant ang tanan nga mga kandidato nga nagapapili diri sa bahin sa siyudad sa Cadiz para naman sa May 9, 2022 election. Ini ang pangunahan sa amon diri nga Commission on Election kag of course ang amon nga election officer nga bago karon nagpungko amo si Attorney Jonah Cabanilla kag subong man ang kabahin sa kapulisan o sa kay Police Lieutenant Colonel Helian Dispi kag mayara man nga representative rin sa Philippine Army ang religious sector pastor kag subong man may ara man isa ka parish president sa Santo Niño Parish Church. Ang duha ka mga nagapapili bilang mayor in convent nga si Mayor Salvador Bading Escalante kag ang iya sini nga opponent nga si Manuel Maui Garganera ang presente man kaina sa 17 tanan ka mga konsyales nga nagpapili kon kandidato may ara isa nga wala magtambong sa sini nga signing of peace covenant nga mo si former councilor Reyes. Sunod sa kay Attorney Jonah Cabanilla, ini ang paghiwas sa signing of covenant kaina sa base sa ila sini nga gina-implement para lamang nga mahatagan gid sang iglupangon ginapat mangin isa ka honest and peaceful election ang palabuton nga May 9, 2022 election. Itong peace covenant na po ito ay isang event na ginawa ng PNP sa pakikipagtulungan ng COMELEC at mga hensya ng gobyerno. Ito po ay bilang commitment po ng mga kandidato para at kooperasyon nila na magkaroon ng peaceful and orderly election. So isa naman kay naka-successful yung matigayon ini na tapos mga alas 11 atak na yung pisan kay na mga alas 9. Report gikan sa siyudad sang Cadiz sa aton sini nga mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas lambuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, ini sa aksyon Roger Gutib nga report. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Ginaksyon Roger Gotib. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Matapos ang balita gikan sa kay Aksyon Roger Gotib sa iluhan taneng unang distrito sa aton sining probinsya. Upod sa report ni Aksyon Nelson Patinio, ini may kang tanan sa Banwa sang Tubuso ginakabig isa sa mga hotspot municipality sa maabot nga piniliay suno sa COMELEC Tubuso. Yaring kaundan sang report. Upod na kay Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Yes, Action Rex, isa sa mga ginakabig hotspot sa municipality sa maabot nga piniliay ang Banwa sang Tubuso. Iniyan ang inapahayag ni Maria April Perater, Election Officer 3 sa Banwa sang Tubuso. Suno pa sa iya, importante ang peace covenant signing sa tunga sa mga political aspirant sa maabot nga piniliay sa pagpatuman sang malinong kag matawahay nga eleksyon sa maabot nga Mayo. Yaman ginpanawagan sa mga nagapapili nga itudlo ang insakto kag hindi insakto sa ila sini nga mga lideres sa pagpabutang sang mga campaign material sa mga common poster area nga gindesignar sang COMELEC. Yari ang dugang nga pagpahayag ni Maria April Perater, Election Officer 3 sa Banwa sang Tubuso. So Tubuso has been tagged as one of the hotspot municipalities in Negros Province
So, importante niya ang covenant para ma-remind ang mga kandidato na sila may power to influence the people. To remind their supporters na anong mga do's and don'ts during the election campaign. So, Ang kabahin sa pahayag ni Maria Eple Perater, Election Officer 3 sa Banwasang Tubuso sa interview sang Aksyon na Radyo. Gikan diri sa Banwasang Tubuso. Kaaksyon nyo, Nelson, pati nyo nagasiling, mga kaaksyon din kaman nga bahin sa Pilipinas. Abutin ka sa mobilita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Nelson Patinio sa iluhantang balita gikan sa 3rd District sa siyudad sang Talisay top 1 most wanted person no na dakpan sang kapulisan nga may armas lutang. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Arlo Ticar gikan naman sa siyudad sang Talisay. Sa detalye sining balita, Aksyon Arlo. Aksyon Rex, top 1 most wanted person sa siyudad sang Talisay ang natigayon ini nga dadakpan sa mga kapulisan sang Talisay PNP pinaagi sa pagpamuno ni Police Lieutenant Marion Bunaflor, ang Deputy Chief of Police sang Talisay City Police Station. Lakip nga nagpakigbahin sa pag-aresto sa sospitsado amo ang Bacolod Maritime Police Station nga ginapamunuan ni Police Major Wilmar Bolivar, First Negros Occidental Provincial Mobile Force Company nga ginapamunuan naman ni Lieutenant o Police Lieutenant Redfield Prisquito kag sang Murcia Municipal Police Station nga ginapamunuan ni Gerald Moya, ang Chief of Police. Ang sospitsado nga naaresto mga takna alas 4:45 sang aga dira sa may Vista 2, Barangay Concepcion, Ciudad Santa Lucia. Ang kilala ini sa kay GR Dayanan E. Rodriguez, 32 anyos sa edad, isa ka soltero, kag pumuluyo sang Purok Lupwes, Barangay Canladog, Banwa sang Murcia. Inisya ang gindakop pinaagi sa isa ka warrant of arrest sa kaso numero 10-33-97-1 nga napitsahan March 20, 2018 nga ginpapanaog ni Honorable Edgar Topas, ang presiding judge sang Regional Trial Court Branch 46 sa siyudad sa Bacolod para sa crime of murder. Na-recover sang mga kapulisan gikan sa posisyon kag kontrol sa nasambit nga sospitsado amo ang isa ka 45 caliber pistol loaded with 1 magazine kag tatlo ka mga extra magazine loaded with ammunitions ang natigayon nga nakonpiskar sa mga kapulisan sa nasambit nga sospitsado. Wala sang piyansa nga ginrekomendar sa nasambit nga sospitsado samtang inisya sa karon yara na detain sa may custodial facility sang Talisay City Philippine National Police. Report nagikan sa siyudad sang Talisay. This is Aksyon Arlotica reporting. Mga kaaksyon din kaman sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat Aksyon Arlo Ticar sa balita gikan sa 3rd District. No? Magkabulig sa constipation. Balokang constipation is a mother of all diseases, mga kaksyon. No? Amon siyang iloy-iloy sa mga diseases, mga kaksyon. Evergreen Herbal Capsule ang katapat sina. No? Gintingob nga puwersa sang pito para sa ikayong lawas, kompleto ang benepisyo. Aksyon na standby ay matagtapin ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum.
The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon,
Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto. Ang alang-alang na to sa Tiyempo, diri sa atong sining pangalagad ang Candidates Forum. Buwas na ini mga kaaksyon sang Aksyon Radyo Bacolod. Hibaloon tate ang unang magasalang buwas. Amo ang Grupo Progreso headed by Mayor Bing Leonardia, Vice Mayor Elcid Familiaran kag Kong Dan Atayde, no? Amo ni mga kaaksyon ang una nga mangin bisita sang The Candidates Forum sang Aksyon Radyo
Bacolod. Live sa Facebook kag sa Aksyon Radio Bacolod buwas las 9 sang aga magasugod na ina mga kaaksyon. Ayo, sige, alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pangalagad. Standby na sa This Is My Life sunod sa diri lamang madugay upod kay Aksyon Wilma Sugaton. Ako naman ang inyo sini kaaksyon sa kanginan, Aksyon Rex Kantong, mga kaaksyon sa din kaman sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sa